Sa number 2, 104 ka makatapos ang Kapatiran o kunang sato anay RPMP RPA ABB sa Negros ang bago nga benepisyaryo sang housing projects bilang kabahin sa gilaginlagdaan pasado nga peace agreement sa gobyerno. Kaina ginpatigan ng groundbreaking sa 88.4 million pesos nga proyekto sa Napoles, sa Bago kag sa Damgo sa EB Magalona. Yaring report. 33 ka mga katapos ng Kapatiran o kung sadto anay mga katapos ng RPMP RPA ABB nga naga-operate sa Central Negros ang mga benepisyaryo sang igatukod nga mga balay sa isa ka ekteriya nga duta sa Barangay Napoles sa Bago City. Gin groundbreak na kaina ang proyekto nga nagabalor sang 28 million pesos kag ginapaabot nga mahuman August 25, 2026. May tig 150 square meters ang duta ang tagsa ka benepisyaryo. Ang balay nga igatukod may 28.5 square meters nga floor area. Inya nagabili sang tig 850,000 pesos kag libre para sa tagsa ka benepisyaryo sa idalom sang programa sang OPARU o kanang Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity. Bahin ini sang katumanan sang ginlagdaan nga peace agreement sa gobyerno sa tupang tuig 2000. So kung magsiling ka groundbreaking na na-award na, may notice to proceed na ang developer. So ang ining projects namon daw tripartite ni sa under sa Sevilla community-based initiative approach nga program sang isa sa mga programa sang NHA sa housing. So jointly ga plano kag implement ining NHA developer kag ang Kapatiran. Si Bago City Mayor Mayet Havellana Yao, personal nga nag-abi-abi sa grupo. Iyagin siling nga ang gobyerno sang Bago ang nagasuporta sa ila. Sunod naman kay Attorney John Leo Solinap, ang Division Manager sa National Housing Authority, Region 6, hindi lamang balay ang ginatukod, kundi lakip na ang paglaom para sa tagsa kanatungdan. This project reflects that we have achieved what we can achieve when there is convergence, when national agencies and local government unite with one strong vision to uplift. When we build houses, we just don't pour concrete. We build stability, we build opportunity, we build communities. A house is a lot more than its physical components, such as the walls or its roof. It is where children play and dream freely and where families gather together. This project stands as proof that transformation is possible. It shows that when government agencies, private partners, and former combatants work together, we can create something stronger than conflict. We can create opportunity and hope. 71 naman ang benepisyaryo sa patukuron nga mga balay sa Barangay Damgo sa EB Magalona. 60.3 million pesos ang bilis sini. May 727 sa Biluga Pungsod nga katapos ang Kapatiran. Suno sa Oparo, 479 ang yara sa Negros. Sa Locoton sa Cabancalan City kag sa Tanhay sa Negros Oriental pa lamang ang mayara sa mga natukod nga mga balay kag nagasunod diri ang sa Bago kag EB Magalona. Dako nga bagay para kay Gozon ang pagbaton sang komunidad sa ila.